nga adlaw, mga kalbayognon. Kaupod na liwat niyo ang iyong sekretarya, Elena Manadayday Cortado. Welcome sa Speak Up Episode 13. Kundiin aton haharampangan ang mga isyu ng ordinansa nga may direkta nga epekto sa aton komunidad. Nga nakuliwat ang EU City Vice Mayor Rex M. Daguman, maupay nga adlaw sa aton nga tanan. Vice, yan ang nga episode aton pag-iistoryahan ang Ordinance number 2024-26-295 nga ginaprobaran sa Sangguniang Panlunsod sa Hulyo 24, 2024. Ini nga ordinansa may da importante nga amyenda parte sa cockpit operations sa naton syudad. Para masabtan sa naton mga mamarati, nanugod ba ang tuyo sini nga ordinansa? Ini nga ordinansa nag-amenda sa Section 6, Paragraph A sa Calbayog City Cockfighting Ordinance of 2023. Base iangay ini na probisyon sa Presidential Decree number 1310 nga nag-amenda sa cockfighting law. So Vice, karuyag sidngon ginsigurado gud naton nga ang aton lokal nga balaod na uyon sa national law. Tama ba? Eksakto, kinahanglan naka-align kita sa Presidential Decree number 449 nga mao ang National Cockfighting Law. Salamat Vice. Yan na, damo ang nagpapakiana. Pira ba good ang pwede nga cockpits sa Calbayog City? Sumala sa 2020 census, may populasyon kita nga 186,960. Nano ang epekto sini san ihap san cockpits nga pwede maestablisar. Tungod sini nga populasyon, pwede kita magkamiada maximum na 5 na cockpits sumala sang balaod. Para klaro sa aton mga mamarati, aton ini usa-usahon. Duha sa kalbayog poblasyon, usa sa gawasan poblasyon para sa iba nga barangay sa distrito. Usa sa distrito sa Tinambakan, ngan usa sa distrito sa Oquendo. Importante ini nga detalye basi mahibaro ang publiko kung diin lagod pwede mag-operate. Yan na naman, damo liwat ang nagkaka-interes kung may dabagihapong restrictions base protektado ang komunidad, labi ng kabataan ngan pamilya. Oo, Vice, may da. Waray cockpit nga pwede mag-establisar sulod sa 200 meters tikang sa residential areas, eskwelahan, simbahan, ospital, ngan iba pa nga public buildings. Kinahanglan liwat sumunod sa zoning ordinance. Maupay gud ini nga klarohon manadayday. Kay ang katuyaanan sa ordinansa dili la para sa negosyo, kundi para ba siguro nga may balanse, may regulasyon, may proteksyon, kan may kaupayan sa palibot. Dili man kita basta nag-aalawla, kundi inbabantayan naton ang epekto sa komunidad. Tama, Vice. Ang aton papel mao ang pag-regulate para sa kaupayan sa nga tanan. Antes tay ini tapuson, aton ani itay baro sa publiko ang parte sa ibang nga mga legal provisions sini nga ordinansa. May da ini repealing clause, separability clause, ngan effectivity clause. Kung may parte nga magdeklarar nga invalid, ang iba nga probisyon magpapadayon. Ngan nag-epekto ini dayon pagkatapos sa pag-aproba. Salamat manadayday sa klaro nga paghatag impormasyon sa aton mamarati. Importante na kita mismo ni hibabaro sa mga ordinansa sa aton syudad. Ang impormasyon mao ang aton kusog base maging responsable ng mga citizen. Salamat liwat Vice. Sa aton mga kalbayognon, padayon kita sa pagsunod san balaod ngan pagrespeto san regulasyon para san kaupayan ngan progreso sa naton syudad. Iniyo Vice Mayor Rex Daguman, nagpapasalamat ng nagsiservisyo para sa iyo. Padayon kita mag-aram, magpakiana, mag-speak out.